Sa iban pang balita, early voting schedule ginpanginpuslan sa mga senior citizen, PWD kag nagabusong nga mga botante. Apang pila sa mga ini may reklamo. Si Julius Bilacaol nakatuto. Sa pagbukas sa mga voting precinct alas 5 kay na sa ngaga, pila ka mga senior citizen ang temprano pa nga nagpadulong sa Leganes Central Elementary School. Magluwas sa pila ka botante nga nadugayan sa pagpangita sa ilang presinto. Wala naman sa nangin problema. Alas 4 play, bugtaw na ko mo. Excited kayo mga buto ko yun, alas 5. Kaupod sa mga senior citizen nga ginhatagan sang pribilehiyo nga una nga makaboto todto pala 7 sa ngaga ang mga PWD kag ang mga nagabusong sa Pavia Pilot Elementary School. Mas madamo nga botante ang nagpanginpulo sa temprano nga schedule sa pagboto. Apisar wala sa dako nga problema, may pila nga nagreklamo bangod sa malayo nga presinto. Dati ang mga senior citizen dito malapit dapat sa kuan, doon malayo ang polling place. Kaya nahirapan kami maglakad. Apisar nga napudlayan maglakat, bangod halos hindi na makakita. Wala sa gihapon na punggan sa mag-asawa nga sanday Tatay Roberto kag Nanay Florenda nga magboto. Nagapuligay pa ang duha himutad sa ilang mga balota. Agod masiguro nga wala sa maglapta nga ing. Nabudlayan gid pero ano to kaya amo na nakita mo para nga makapili unta sa mga kandidato nga mayo eh. Magsulat di sa kita. Diba, si bala maglapta bala. Tinganugon. Si Tatay Jacinto, magluwas nga senior citizen. Isa man ini ka PWD. Bangod malayo pa ang ilabalay, ginuupdan ini sang iapo. Manimbudlay lang alin kay iti layo kami mo. Utod. Ti mo na para nga aga para ang mga disable lang makatawhay hindi na dinasukay. Ang pila naman ka PWD nga early voter, ginakabing nga maayo nga oportunidad ang temprano nga pagboto, agod makatrabaho pa. Nabilong sa binulbul sektor, lawig pila, tapos perwisyo pa bala. Kapit pagid ko may obra, ako kapatigid ko nga gibuto gid ang deserving kagurte sa nga ako nga boto. Sa ako nga right to suffrage na may right to vote. Upod kay Marvin Lauderes, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.